komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio! Ikaulog na ngay, sa bisan anong kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na, malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang nagpalanggan.
Ngayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati welcome naman sa itong pagpangalagad sa palituntunan This is My Life. Wabis nga desyon, Agosto 27 2020. Kamusta? Nakapaniyagan ha? Wadong iban man na yan ang guya, ang iban na dyan nagapalibog kayong ila sininga kamumuo ari sa ila ang anong ginapanampu ay nga daw nagilibigan ninyo ulo ay naman mga anak man. Anyway, sa pagpangamusta ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon kabay pa nga naplano naman ninyo tanan kung ano mga dapat natin himuon sa apat ka adlaw na pagpaidalong sa aton sa ano gani tayo malawig-lawig iya nga pagtinira sa balay ang time out weekend. Kaya si mag-umpisa na ni Boss nga adlang mo, di ba? Buwas Agosto 28 tugtog Agosto 30. Before sure ya, kay kung Domingo, kita diri sa Ciudad San Bacolod, ang tatlo natong kadalagpo ng mga merkado, sirado. Si sirado, ginaya kay Domingo, no? Di ba tawe? Well, anyway, ang aton sini Nekbanwa San Bacolod, kay probinsya sa Negros Occidental, magapatiga yun sa time out weekend, apat na kaadlaw. So, bantayan naton, inatungod man sa katuyuan sa aton mga opisyal sa gobyerno sa probinsya kag Dekbanwa sa Bacolod sa pagpatiga yun sa mass testing. Ilang target din ito, mga 10,000. Na 5,000 sa probinsya, 5,000 sa Ciudad San Bacolod, gani kamo dira magpahimunong sa itong tagsikatuloyan. Sa mga nakapanyaga, good. Sa mga wala pa nakapanyaga, sige paninguhaan ay para magtapos sa sulan ang atong sini Chan para nami ang atong pamatsyagan sa tiyak sining ginapangatubang naton subong nga daw Tita We. Daw hindi na gid magwanta pero agwantahon kag pakigdatuan. Padayon kita. Diba? Yes, Tita Wilma. Sa atong mga frontliners, backliners, syempre, sa tanan nga naga-isa sa pagpasigbato sining pandemic ng COVID-19, ang amon man pagupod sa inyo, dalaman ay amon pagpangamuyo para sa inyo sa safety. Kay kung tanaon naton kamo iya ang warriors. Kitaon, pero ang punto nga virus nga ini, hindi naton makita. Ha? So padayuno naton, mga kauturan naton, ang aton man halong, paghalong kag paghalong din. Kag susulod sa apat ka adlaw, pilinggan ni daw ala isip human, ha? Do ala isip human ang patigayunon nga time out weekend nga ini o galing kay tilain to iya anay no stricto dito ini iya may makagwa sa aton puluyan di ba pero hinay-hinay lang kag kontrolado man ang tanan Tita Wilma na ang aton mga kapulisan kay preparado na gid man kay tinakapagwa na yang aton Mayor diri sa Bacolod, Mayor Bing Leonardia sa iya Executive Order number 55. Kag ang aton man Governor Eugenio Bonglacton sa iya Executive Order. So, og yun na naton inatanan. Kay kontan awon bala naton sa nasilina naton kung balik-balikan sa ang data sa COVID-19 nga ginahatag adlaw-adlaw sa inyo. Wala iya nagapanaog kundi nagapaibabaw kang nagadamo sa atong listahan. Kabay pa nga sa pagpatigayon sining apat ka adlaw nga time out. Magka-resulta, makahatag resulta nga maayo. Kasi kabalo kita nga sa siniiya nga tion. Ari diri sa probinsya sa Negros Occidental, sa Ciudad San Bacolod, si Environment Secretary Roy Simato, kagiban pagin, no? Yung mga cabinet members sa itong sining gobyerno. Kag makulat kita kung ano ang resulta man sa ila sa niya pagdiskusyon sa ila pagtalakay angot sa patigayunon man diri sa aton probinsya sa massive testing. Okay? Yes, Tita Wilma. O nga mga anak mo. Si, ara man niya sa mga nagapamangkot, Tita Wilma. Bukas man gyapon. Ay, hindi amo na bukas man gyapon. Pero may mga ginadumili. No? Especially ang mga merkado, mga merkado, hindi na gid man ang ato niya nga curfew, ara man na. Butika, ara man na. Pero si kung sino man lang yan na makagwa sa tagsaka puluyan,
amo lang na iyang authorized na makagawa. Mabakal bulong, mabakal pagkaon, pero hindi makapag-usto ang tanan. Diba? Sige, go kita dira, Tita Wilma. Sa mga nagapamangkuti, ang ano ito balik, si ang iyang pagbalik sa mga LSI. Batian ko to, batian ko to balik kagina. Para mga pagbalik sa LSI diri sa syudad, kag probinsya, nang mga padayon ina, di ba, pagi sa sleeper flight, amo na sa pag-insendi ko, pero commercial flight, wala dito Japon. Suspendido, no? Ang commercial flight. Sabay pa nga sa 4 ka adlaw nga ini, find out, no movement ang mga wala dapat dira himuon. Kag fix update ato kagina nga nabatian man kay Action Eden sa COVID-19. Bila na to Tita Wilma sa Riluga Kalibutan, more than 24,000,000.3 thousand, di ba? Ang confirmed cases sa Riluga na Kalibutan. Pero diri sa aton sa Pilipinas, sa bako mo to sobra to pila ang nagdugang kahapon, di ba tawe? Ang nagdugang to kahapon mga pila to gani. But anyway, ang confirmed cases na sa karon is 202,361. Kag ang naka-recover out of 202,361 is 133,460. Dito sa Bacolod, ang kaso subong, ang confirmed cases ng COVID-19 is 815. Kasi nagdugang ang 45 nga bag-o. Kag sa probinsya, 1,020 ang mutong hatag kain nga data ni Action Eden, di ba? Naging share sa aton iya. Kag ang panibag-uman nga nagdugang kahapon is 1 to 6. Diba? Yes, Tita Wilma. Pero may ara bala tawe, ha? Suno sa mga pagtuon, ari naman sa pagtuon bala. Hindi mga UP researcher bala. Kaya man na sila ga-monitor mo kasi mo man sila sa ila pagtuon mo. Nasulo sa mga UP researcher, posible nga magalabot sa 375,000 ang kasos ng COVID-19 at the end of September. Oh my God. Bisan pa nga makita ang paggamay sa reproductive rate ng virus sa isang pungsod, ang nangilahambal. Sa hearing mula sa House of Representatives para sa Metro Manila Development, ang hambal ni sa University of the Philippines, ang Octan 13 nila, na sila nila may posibilidad paglalabot niya sa 330,000 ang kasos ng COVID-19 sa pungsod sa katapusan sang bulan sang Setyembre. Kaghambal pa din nila na ganubo ang reproductive rate o kung paglaptas ng virus. Ina, yara iya sa 1 kag 1.1 nga comparison sa 1.5 sa itong nakaligad na 3 ka semana. Kasi nga isang presidente ni sa UP Okta, nga si Professor Ranjit Rai, sila niya, there's something positive in our view, and over a period of time, it is going down. Buo sila niya, pero may nakita sila nga maayos na. Kag kung lang tawin na ton, ang kabugusan siniya sa kaso ng COVID-19, pinakadamo, siyempre National Capital Region, kasi sa kabugusan nga numero, 60% sini, halin sa National Capital Region. Sabay pa ay, hindi lang niya labot sa amugid ni, no, na figures nga ginahambal sa UP Okta. Na makalabot pa, mag-usaka pa, bote sa ano na lang inaman, no, di ba? Abi, okay lang na siya. Kag sa nahambal man naton, ang paghagan-hagan sinita na nakadepende sa atin, di ba? Yes, ito Wilma. Ari may nasiplatan ako nga isa. Ang pagpananom na naman. Pagpananom sang puno, sang taon, sang estudyante, kaginikanan, required na. Paano bitaw man? Hindi kaya naprubahan niya sa House of Representatives. Ang House Bill 6930 sa 6931 sa third final reading nila kahapon. Gina-require sa mga ginikanan ka graduating high
school kag college students. Kinanglan magtanom ka mo, tagduha ka puno. Sa butuhay nga 222.00 ginaprobahan na House Bill 6930 o kung Family Tree Planting Act. Ganagaman na ito sa mga ginikanan, tanom, tagduha ka puno sa kada bata ninyo. Kung may mag-graduate ka mo nga kabataan, isa sa high school, isa sa college, tagduha-duha, apat ika puno tanom nyo di ba? Okay. Tindak mo man na okay na, di ba la? Pwede nyo na itanom na mga ginikanan, pwede ina ninyo itanom sa inyo dara og saran. Gani sa mga lugar iyang gintala na bala sa barangay council para dara nga ginaprubahan man sa Department of Environment and Natural Resources sa DNR. Yes, pwede get. Ina para makabulig man sa atong palibot. Okay, Tita Wilma, 1:48 Action Radio Philippine Standard Time. At kung lang temperatura karon nga hapon, kasi mapaang kainat pa. Masilaw ang silak sa adlaw nga hindi ka siya makita. 32 degrees Celsius. Bisan pa nga gina-monitor sa pag-asa ang low pressure area nga ara iya sa sulod sa aton pungsod. Kag ini may chance nga maging isa sa kabagyo. No? Pero ara siya sa east or sidlangan nga bayan sang dait sa Marinas Norte. Diba? Tungod sentro sa among nga LPA. Amuna nga mabatsyagan naton ang kapaang. Pero, magalumon nga kalangitan, may laptalap pa man nga pagpanaliti pag-ulang sa thunderstorm. Tungod sa habagat naman, ini naman yung habagat, dito na mabatsyagan sa Northern Luzon. Kag, medyo sa aton din amo nang hambaliti tawe, magulugalom, kag may panalagsaman nga pagtupa sa pagpanaliti o mga pag-ulang. Ang atong temperatura sa nahambal na, subong nga tion, it's 32 degrees Celsius. Pero bantayan natin sa haring adlaw magatunod karon in puntual sa ang gabi. Sa aton anay, mga matahong bigyan mga gidatawe. Sa aton matahong nalalansunon, ikalingaw sa inyo karon nga hapon. And now. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakol
sa gihapon. Padayon action radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat. Para naman sa itong sa mga palanggang mga tagpalamatikad siyang piman, sa itong dara mga listeners. Mayong hapon lang dara sa inyo tanan kag sa mga nagupod man sa itong sa FB Live. Hi and hello sa inyo tanan dara kag siyang Tita Wilma. Ara, nag-upload sila sa itong sa FB Live. Pagi sa ilatag sa mga Facebook account, syempre search nyo lang, Action Radio Bacolod. Pero sa ina mga transistor radio, diba? Of the night, kita ni Tita Wilma sa 684 kilohertz. Syempre, Tita Wilma, pwede man, na, hindi sa itong wala Facebook page, ara dira makita ninyo ang mga updated na mga balita nga may katabuya karon nga adlaw. Kabalo gid kita damo sa mga bagay-bagay nga damo sa mga palamangkutanon kag bagay-bagay nga dapat natin i-monitor sa karon. So pwede lang kamo dira maka-scan man sa itong sa nga Facebook page sa mga updated naton nga mga balita. Sometimes nag-upload man kamo kay Tita Wilma karon nga hapon. Anyway, tugtugtag na less stress kita, di ba? Pero pwede man kamo sa makabisita sa itong sa website para sa kompleto na itong mga balita. Adlaw nga tanan. Paagi sa pag-login sa www.actionradiobacolod.com.ph kag ara man pwede man kita bala maka-off na live kung gusto mo sa YouTube. Search, ara ka sa YouTube, search mo lang Action Radio Bacolod. Okay? Yes, Tita relax lang kamo dira. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa sila ka mga importante nga mga pasitayo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamati. Anay, antes man kita basta sa atong sulat sa siningang hapon, wag ka pamangkot, tawi, dayon, gijabos, ay mga anak naghambal si tawi. Kaina sa pagtugod naton. Kaghalin, kaina sa araw ginatutukan din naton. Kaya nga kadamo sa naga-message, kadamo sa naga-pamangkot, madayon, di bala ang ginahambal nila tawi na lockdown. Muna na tawag na time out weekend. Time out weekend. Pag time out weekend, dira sa Bacolod kag Negros Occidental. So, okay na ina. Preparar na lang kamo na mapreparar kita sa sulod sa 4 ka adlaw kung ano mga himuon na tunupod sa miyembro sa atong dira panimalay. Okay? Yes, Tita Wilma, alas 2:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang basahon neto nga mensahe sa sininga hapon, din padala lalaki bana nga kabala ka sa iya asawa. Ani asawa isa ka frontliner, isa ini siya ka nurse, isa ka hospital dira sa may Molo, Iloilo. Din padala sa nursing journey Tita Wilma. Pag gapan ng panawag, gapatawag siya kay Renato. Kag ang mensahe ni Renato, pamatian naton. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang mensahe na Renato nagasing, Dear Tita Wilma, ang akon lang pagpangamusta sa tanan ng mga taga-Action Radio. Dira sa Bacolod, diri man sa amon sa Isla San Panay. Tita Wilma, tanan kita subong nagapangatuban sang daw hindi maintindihan na pandemic. Daw wala kita sang himuon para na mauntat ini sa paglaksa sa damo na sa nahalitan. Abi mo, nakadesisyon man ako nga isulat ini sa imo paagi sa akon Facebook account pakadto sa imo FB. Ginkistingan ko lang. Kay nagapamati man ko sa This Is My Life kag sa iban pa ninyo nga programa dira sa Bacolod kag diri man sa amon sa Iloilo.
Ilabi na ang mga tahong ninyo nga mga drama. Nakakuha sa akon atensyon nga may mga sulat ikaw nga ginabasa sa messenger mo na tungod sa pandemic ang COVID-19. Tita Wilma, tawga lang ninyo ako kay Renato. Dari kami nag-aspire sa Molo, Iloilo. Hindi bala makuha sa pensar ko ang pagkabalaka sa akon asawa. Tungod, hindi lahog-lahog ang iya sitwasyon bilang nurse sa karon nga panahon sang pandemic. May obra ako, pero adlaw-adlaw ko nga ginadulong ang asawa ko sa iya trabaho. Ara man ang akon kabalaka kag kahadlok nga basi kon isa man siya sa mabiktima sang COVID-19. Abi mo kung diin ang iya assignment permi sa ER, emergency room. Sa 3 ka bulan nga nakaligad, kampante na ako nga wala gid siya sa may ginabadya. Pero pagkatapos sabdo, pagkadason naman nga mga binulan as pasubon, abi mo, isa sang iya mga upod sa trabaho ang nag-positive sa virus. Nagmasakit, naglugha ang iya kondisyon. Nagalalain, nagid ko tapat, Tita Wilma, para sa misis ko. Tanan sila, nagpaidalong sa swamp. Nakatulog gid ang luha ko sa pagpasalamat sa Diyos na nag-negative siya. Pero, sinay mga nakaligad laman na sinimana. Pinhambalan ko na siya nga magpahuway anay tungod day off niya para makarelax man ang iya asawa. Pero wala siya namati, Tita Wilma. Hindi siya kuno gusto nga isalig sa amon bata ang mga ulubraon sa sulod sang balat. Ano pa ang resulta? Nagbatyag siya sa pagpalangluya sa iyalawa. Kaging-budlayan sa pagginhawa. Gani, gindala namon siya sa ospital. Sa diin siya nag-duty. Salamat sa Diyos, Tita Wilma. Mild pneumonia ang finding. Maayo lang. Kay mild. Gani, ginpasunta na siya sa doktor na magstay sa lugar sa diin pwede siya makapakuway kag makahaplo sa labas naman. Pasalamat na nagpo nga nakapakuway siya. Pareho sang madamo, Tita Wilma nga tawo, nagapangamuyo gid ako nga matapos na ang pandemic nga ini. Tungod samtang nagadugay, makahaladlok na ang sitwasyon sang tanan. Ilabi na gid ang mga medical frontliners. Hindi ko mahibaluan kung anong batsagon ko, kung anong matabo sa asawa ko. Kung pwede lang nga pauntaton ko siya sa trabaho, hinuon ko. Pero, ang iya prinsipyo, hindi ko mabalik si gawin. Kutob diri lang, sabay pa, napamatian man ang aton pagpangamuyo, nga mahatag na katapusan ang aton pag-antos sa pandemic nga ini, ang COVID-19. Salamat gid sa paghatag mo safe sa imo program nga mabasahan ang akon mensahe. Renato. Okay, isa naman kabanat ang aton sini medical frontliners na nagpadala sa iya sini kabahin sang inagihan
sang ila kabuhi nga mag-asawa. Sa tanan nga mga medical frontliners, kitaya front and backliners ang aton gid pagsaludo sa ila tanan, di ba? Aton pagpasalamat sa ila tanan. Mga kapulisan, tanan nga nagagamit sa ila puwersa sa ila kaugalingon, nagasakripisyo sa ila kaugalingon, nga malawig nga hindi maupod ang ila pamilya, hindi makadiretso sulod hakos kag halok sa ila kabataan tungod ginaproteksyonan nila ini. Tungod sang kabalaka nga basi wala nila mahibaluan carrier sila sa mga virus kag papabutang niya sa kapahamakan ng ila kabataan ang ila pamilya. Amo inang ila pagsabi. So, saludo di kita sa tanan-tanan, sa mga nagaupod, sa mga nagaugyon. Pero, I'm sorry, Tito Wet. Padayon si Tito Wilma sa pagpangabay man kag pagpangamuyo para sa ito ng mga kauturan nga nagapasawan. Sa ito ng mga kauturan nga naghambal si Tito Wet sa masakit-sakit na nakaligad na mga batinggilan. Kag sa mga nagapungong bungol-bungol nga hindi bungol. Kag nagapabulag-bulag nga hindi bulag sa kamaturan sa ila kalibo. Abi mag-isa na kita sa puso na nato. Sa imo rin nato, nagapasalamat man kita. Sa imo suporta, sa imo pagpalangga, sa imo asawa, no? Sa imo kabalaka, hindi ka mabasol. Hindi ikaw mabasol kung naaamugid sina ang imo mabatsyagan. Kabalaka, kasablo, diba? Para sa imo palang dayasa. Pero abi mo ko mo, sa iya, prinsipyo niya, ginsumpaan niya bilang nurse, ang para mag-atipan ng mga pasyente na maluwas sila sa ila pagbuti. So, hindi natin ina mailis. Sa ilaya, do or die. Ay, himuula na nila proteksyonan lang ang ila kaugalingon, di ba? Pero ang ma-advise ko lang, hindi nga ulipunon mo ang kaugalingon mo sa kabalaka, magpangamuyo. Magpangamuyo ka sa sitwasyon sa imo asawa, nga kabay mangin safe siya always, nga hindi sa pagpabayaan sa mahal na Diyos. Kag kinahanglan kaon gid siya, kaon gid siya, mga masustansya na pagkaon, kag syempre vitamins, di ba? Kabalo na sila niya, sila pa, no? Galing kong kaisa, balisahan din, amo na, nga nagkakatapikan sila sa imayo. Hindi lang ang asawa mo syempre, pati man ang iya, mga kaopdanan sa trabaho. I-akid mo man, or i-upod mo man sa imo pagpangamuyo, para sa ilo say. Okay. Kag ini ang panahon nga hindi ka dapat magpakahuyang. Dapat magpakabakod ka. Ipabakyan mo ina sa asawa mo nga ara ikaw, through thick and thin, ang na yung sickness and health, inanglan, hakinig sa iya. Magpakabakod ka, kag dugangi pagid ang imo pagsalig sa mahal mo. Upon mo kami tanan, Renato, sa pagpangamuyo, para sa madasig na recovery sa imo asawa, at ipa na siya sa maayo. Ara sa lugar, subong sa imo, makahaklo sa labas ng hangin, siguro ara ka mo sa medyo umana, na damo, tanom, na isa na, damo, tanom, press kang mga utanon, tapos may labas din isda, pero hindi isang sap lang na kaya sa sap nga lawayan na mo na sap tawi, no? Gamatisan mo lang, butangan mo balunggay o ano pa na, butangan mo pag lemongrass or ano ni tanglad na manami. So, again, sa imo, at ipanasang maayo ang imo. Renato, aring ang bakanon nga atong ginahalad sa imo, ginadulot sa imo, kag ginadulot man para sa tanan. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan. Letter sender karon nga hapon kay Renato. Renato, upod mo kami sa pagpagamuyo naman yung safe always ang imo asawa, ikaw, imo pamilya, kag siyempre, ang aton mga kauturan nga mga nerd positive sa COVID-19 aton gid ginaupod sa aton pagpangamuyo nga malampuan ang ini nga mga pagtilaw sa aton kabisi. Okay? Yes, Tita Wilma, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:21 na. Ang ato na Zenton Plus Gold, siyempre, ini ang mas din pabaskog ka, mas pagid nga mangin epektibo. Kaya siyempre, Zenton Plus Gold, ini extracted halin sa amargusto, balunggay, ahos kag spirulina. Siyempre sa ito, gusto pa din ang pinaka-epektibo nga food supplement, mabakog para sa ila sila problema, sa ila mahigko nga dugo. Hindi gani kung may mga inflammation ka mga gina-experiensya dira, nagapalang hubaw-hubaw, or nagapalamanugman, o kung whatever man nga bukol-bukol sa bibig nga pati sa lawas mo, is-Zenton Plus Gold mo ina siya. Ha? Babakalin na sa tanan ng mga suki ninyo dira nga butika, dili man sa amang susunod sa Usang mga ini. Ang balitang ito ay hatid
castingan ko siya. Okay, manamyo na si Tita Wilma. Manamyo si Tita Wea sa itong sa Facebook. Ngayong hapon lang dito sa si Virginia Sanantla. Good PM Action Tita Wea. Watching always kami diri. Japon. Sakto hambal mo tita. Busy home. Kita. Kaghalo more power. Salamat. Gidinday Ginny Sugon. Mayong hapon tawe, mayong hapon man sa inyo. Bernadette Lacson, hi and hello. Kagara man si Alex Fuentes, Selena Alex Fuentes. I'm watching. Be safe. Thank you, gid sa imo. Mayong hapon lang that this is my life. Kaka-action, Tita Wilma. Happy Thursday sa imo, Tita. God bless. Be safe. Salamat naman sa imo. Ma'am Elizabeth Malacagamala. Good afternoon, Ma'am Wilma, listening to Sunny of East Homes 1. And guys, Stephanie, you're avid listener every afternoon. Salamat, safe always. Continue to bless, protect all of us from deadly virus. Godspeed. Yes, ma'am. Amen. Kagina-claim ko gina. Na? Watching from Hinigaran. Good afternoon, Tita We, from Cars. Miss Evan. Yes, salamat man sa imo. Good afternoon. Kay Chin Officer, good afternoon to web monitoring lang. Yes, salamat man sa imo. Ay naman sa sininga hapon si Miss Jane Candido Hildore, kay ma'am kay Nanay Pert dira, no mayong hapon lang dira. Kay Jose Munggal, good afternoon. Gaano ka mo ni Heritier Kakamba, never mind. Mga anak ko. May lang sa Barangay Kabatangan. Kay Papa Fred, Mama Tita, kay Baby Gab, nga nagapamatigid na hapon sa imo. Salamat, Tita We. Kay Diosdado Profonga, in the Wilma, mayong hapon. Thank you, Gids Action Radio. Nagapamatigid kami diri sa London, sa UK. Sa London, UK. Shout out lang din sa amon mga pamilya, sa Caridad, and Profonga family, Golmatico family, sa dinto, sorry, ginadula, dali lang gid sir ha. Golmatico family sa Victoria City, kag sa Galunan family sa Maaw. From Helen, Andado Profonga from London, God bless and keep safe for everyone. Ma'am, thank you so much. Kamu man din. Afternoon, Action Radio, Wilma, God bless you. Thanks, gid ma'am. Ay nga mga anak mo. Hindi tagid mapaktan tuod ang nagakatabo sa aton palibot. Okay? Kag kay good afternoon para siya. Cindy Ronaldin Armamento ni Inventor Alsa sa ay Arcoza Lian na salamat April Banaag may good afternoon kay Roque na kay Roquero na balikan lang kamo ko ang liwat ni Tita Wilma dugay-dugay ha, relax kamo. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Ang aton i-share sa ating mga palangga ng mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Alas 2:29 na Action Radio Philippine Standard Time. Ari na papayas. Pero papayas ng hilaw niya ha? Papayas iya nga hilaw. Effective gali na effective damo. Hindi mabuligan sa papayas, di ba? Kaya pakaunon mo ko kapasalin sa ilaw, pagkato sa bagnas, pagkato sa luto. Saludo ko na. Hindi hilaw ng kapayas, ari ha, effective ini sa pangbato sa bakterya, kag mga mikrobyo sa itong lawas. Tutok kita iya, tutok kita iya sa hilaw na kapayas. Hindi ba ni Jones Cabilio? Para kada mo yung hapon lang. Isa sa makabig na itong pinakasikap kung bunga or utan na ginakaon ng paghahambalan, kapayas nga hilaw. Isa ina sa pinakamabakal kung ang hambalan naton, ang pinakamabakal sa merkado na utan, hilaw nga kapayas, adlaw-adlaw, kasi sa tuntun lang, pwede dito sa kabutan sa laso, di ba? Ay, oo, damo magamitan yung kapayas sa waya, adlaw-adlaw, halos nagkakaubos ang hilaw nga kapayas sa merkado, pagkaaga hilaw, ang gyapon nga kapayas ng ginapangita, pagkadason nga adlaw, amo man gyapon. Pero numero 1 naton ina na sangkap sa tinola nga manok. Namit ina iya kung may kapayas. Bisan hindi pa ganit bisaya nga manok ang ilakot mo, basta magsaling manok ang kapayas, basta ano balunggay, may tanglad, kag may luya pa din, di ba? Isang gani kung wala man manok, ano na lang, inang seashell from the seashore, di ba? Pakinahason, iba na ginabutangan sa kapayas, kag balunggay, kag tanglad, asiling nalido, manok man kunomunan. Pero hindi lang ang kanamiton sang pagkaon ng mahatag sa hilaw nga kapayas sa tinula naton, sa laswan naton. Kaya ara pagigali sa ina mga inugbulang na bala nga mga manok, ay, sige, hindi na ko mapierdi, mapatay ang manok, no? Tingin nga himo na nila, ginaihaw na lang na nila. Sige, ginakaon, ginakaon gali na tawe, ay hambot lamang giliw. Ginakaon gali na, di ko mapierdi, ay na wala, ginatula gali na. Sang, siyempre kung sinong nagdaogihan na nila, no? Tiga, maganit. Di ba? Matiga ang unod sang ginabulang nga manok, di ba? Di ang ginahimo gali sa mga manugluto, ginabutangan nila sa hilaw nga kapaya. Kaya ang hilaw nga kapaya, makapahumok sa matiga nga unod sa manok, ara. Kaya kadamo ng isang himahibaluan tagali, di ba? Numero 1, gali niya, meat tenderizer ang hilaw nga kapaya. Sige lang kita we, ano pag ginamahan ko, arbumenosin, nagabulig ina para sa pagpanami sa atong digestive system. Ilabi na gid kung ikaw ang may sakit sa pancreas. Madasig na nagaayo ang mga pilas. Kaya numero 1 iya ini sa mga bacteria, sa ibang pagiging mga mikrobyo sa lawas ng tao. Bulong pagid sa ulcer, ang hilaw ng kapayas, samakin mo yan. Kaya kung gusto mo pagid
looking younger ikaw? Yan. Inaang sabat para sa imo silaw gid nga kapayas. Hindi ka luto taw ya, because may luto. Hindi. Silaw nga kapayas. Very effective na pangpahuben sa inyo sa skin. Basta nga, masiling wala nga, masarangan niya, nga pagkakason, para sa matakong na skin niya, mga blackhead, iban pagig na mga abnormalities sa imo sa skin, kag ang pagkaon sa hilaw nga kapayas, nagabulig man sa mga nanay. Ako yung pornig ko, sa mga nanay nga naga-breastfeed sila mga baby, kaya nga nagapadamo inisang ilagata. Na, nanay, yes, kung wala manok, ano gani ang ibutang, yes, patinhason. Kag, makabulig man ini, no? Ang pagkaon sa hilaw na kapayas sa mga masakit sa mga babae, kung mag-abot ang inyong monthly period, ikaw yun din ka nagalin ka, yes. Kung ikaw ang ginadysmenorrhea. Kag, nagabulig man, hindi ka pag-atakihon sa korason. Friendly to the heart. Ang hilaw ng kapayas. Ganun, next time na magluto ka, may kapayas. Hindi ka na magduwa-duwa, hilaw ng kapayas, ang imo sinigamiton, kaya nga, maganamit iya ang imo linuto. Kung manok sa hindi, hindi na manok ko na ako, iban ganida, munggo, kung kinabutahan ko pa na gani munggo, kung hindi sa laswa, basta kabalo ka lang mag-ideya. Hindi ka din magutumay. Inang ato na share sa inyo sa sininga hapon, na hanungod sa kapayas. Hindi yan luto na kapayas, kundi ang hilaw na kapayas para sa eton, ikaayon layo. Alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time, Tita Wilma, ito na Golden Sen Finance Corporation. Sa atong ginagawa sa uturan, kinahanglan niyo kwarta. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa Okay? Oho. Ara naman na. Dali lang gitawa kita. Tamyawon tanay si Anthony Jones Pavilio. Sila niya, monitor lang ko di sa barangay na yawan kawayan na. Oh, thank you, Gid. Okay, salamat man sa imo. Ara kagida permi iya. Ha? Salamat man kay Alma. Kay Alma posisyon, salamat man. Kag, yes, Tita Wilma, dali lang gid ari si Abi pala magpahimunong kat pala toto. Kag kay Bini Catriona Gray. Wow! Bini Catriona Gray. Hello, thank you. Keep safe man. Kay Ren. Kay Apple lang. Hi. Kay Valerico Naya. Kay Maymay Puentes Fina. Salamat gid. Dennis, Richard, Tibor, Roma, kamusta na? Good afternoon man sa imo. Kay Sofia Anika Sanchez. Good afternoon. Kay Lian Tawe.
Lian, kamusta na ikaw? Lian Tadena, good afternoon. Kag Buni. Glenn Buni. Kag Andressa. Nanay Ann, good afternoon. Man siya nag-upod sa itong sa sininga hapon. Kag syempre, kay Maria Luz Grijaldo Macunat, good afternoon. Liza Lumbre, kay Inday Baza. Araman si Annabel B. Juan. Joseph Albario, kay Rodolfo Helboria, kay Diosdado. Ay, mga anak, salamat it sa inyo. Manju B. Armaho, daligid lang anak, relax ka lang daanay, no? Kag kay Ma'am Francisca, ako ni ang dini namon party. Kag si Francisca, pagid nga isa, Poso Madrirazo. Mary June Tumayan, Rocky Garcero, salamat gid. Kag kay Josie pagid, ato yan si Rocky Garcero, ina iya, hi! Okay lang, Joe to, no? Kay April Banaga, kay Kimberly Navarro, na? Kay Nini, yes. Kay Kimberly, yes, pagid. Salamat gid. Okay, enough lang na good afternoon, Tita We. Salamat. Kag madamo, gid nga salamat. Okay, balikan ko lang kamo karon dugay-dugay. Relax lang kamo, anay dera. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo,
para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon Si Nanay Ani Ausan. Good afternoon, Kunuwi. Salamat. Nagapod man si Ives Palisada. Okay. Kadto na kita sa pagbasa sa ngayon. How is so sa karon iya nga hapon? Karon nga adlaw. Huwebes, Agosto 27 to 2020. Sa ating mga celebrator today, yes. Happy birthday sa nag-celebrate sa ilang birthday. Happy wedding anniversary naman sa mga mag-asawa nga nag-celebra sa ilang sini wedding anniversary. Sa inyo tanan, stay safe and healthy. More blessings and be happy. Okay. Horoscope na kita tawi, Virgo na kita. Ha? Unang yung zodiac sign Virgo, ang mga Virgo na ito, Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Virgo, taga-importansya ang mga problema ninyo sa sulod sang balay. Ha? Kinahanglan maariglo ina tanan. Gani tutukan mo. Isa pa gid, ang pagbago mo sang hindi namit mo bala nga batasan, hindi kayo magambal malaing nga batasan kundi ang pagbago mo sang hindi nami mo nga batasan. Dako inang abulig para sa imo na mangin maayo ang dalagan sa imo sa buhi. Ang imo man maayo nga pagpasigsiglanon, nagapakita sa imo mo matuod-tuod nga balatsyagon kag pagkatao. Wow, dalayawon sa subong adlaw. Mga masuwati mga numero 2-19, 27 kag 39. Lucky color neon green. Libra, Setyembre 24 to Oktubre 23, ang mga Libra naman. Kung pwede, sa imo horoscope, likawan ninyo ang anuman nga pagbinaisbais. Tungod malapit ikaw sa karon sa mga tao na may malipot ng pasensya. Subong adlaw, mapagsika, mamagdanang mo wala pamatyagan, good day. Maswerte mo man nga mga numero Libra, 7, 18, 22, 35, kag 40. Aqua blue is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, October 24, tugtog Nobyembre 22, ay Scorpio. Kung ano man ang mga hitabo dito sa palibot mo, hindi ka mag-react gilayon. Kinahanglan, tunan mo anay sa maayong mga bagay-bagay, antes ka man magpungan. Hindi ka gid magtugbo-tugbo dira. Okay. Maswerte mo man nga mga numero karon nga adlaw, 2, 8, 31, and 36. Yellow gold is your lucky color. Sa mga Sagittarius, mga Sagittarius, na taon Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21.
Abi mo bala sa gitarian karon nga adlaw, may magatakos gisang imo pasensya. Gani kinahanglan very patient ka gid karon iya nga adlaw. Ha? Kay nga gubuon niya gid ang imo maayo nga mudo. Kay kon irritable ka ka magpadala-dala ka na tigo ba ina gani. Kaya. Mga masuwat mga numero 4, 18, 26, 36, kag 42. Jade green is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, Capricorn, Disyembre 22, sugtog Enero 19. Maka-encounter ka problema karon nga adlaw, pero tungod man sa ginaangkon mo nga katawhay sa kaugalingon mo, ang tanan mangin maayo ang dalaga. Ano man nga responsibilidad nga ginatugyan sa imo, lokduha. Kay kabalo sila na masarangan mo ina. Mo na ina. Masuwati mo man nga mga numero 11, 19, 26, 42, kag 39. Your lucky color, pale yellow. Sa mga Aquarius naman, ay mga Aquarius na tao, Enero 20 to Pebrero 18, ginausoy mo husto nga banas para man sa katumanan sa imo hando sa pagsigig. Kag makita mo man, ay mo ginapangita nga nung napangita mong diama, ay nadula mo ba lang nga gamit, makita mo karon nga adlaw. Your lucky numbers, 2, 16, 32, 24, 5, 42. Lucky color, orange. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, sudto Marso 20, ikaw naman Pisces, or kamo na mga Pisces, likawan ninyo ang anuman nga aksyon o kontika na may angot iya sa pagpautang. Okay, sa inyo di horoscope na gamang kaya bakit kawalaan kung ka mo sa inyo ginutangan mo ng mga anak ko. Abi mo bala may likom ka nga padiskubrihan karon iya nga adlaw. Pasuwati mo gawin dollar prizes, 8, 14, 27, 35, kag 40. Maroon is your lucky color. Una palang inagabahin. Kag pabasa natin sa inyo ng zodiac sign para man sa iton tag sa horoscope. Pero syempre inyo anay liver, kamusta? Kinahanglan healthy atong liver adlaw-adlaw. That's why kinahanglan ugalion ba nato ng pag-inom sign? This is extra capsule. Ina para man sa complete management sa nga ito na tayo. Tungod ini may detoxifying compound nga nagatinglo sa nga ito na tayo, mga active ingredients, phytochemicals, and antioxidants, pag-ontre naman sa liver inflammation o kung pagubag sa imo atay. Kag malikawan din ang solutions of the liver or cancer of the liver. Kinahanglan active, fit ang imo sininga liver, nga aton atay. Kaya kinahanglan man na naton mo, di ba? Kinahanglan fit ito para maging healthy kita. Kung hindi kita na makabasal sa mga suki na ito ng mga butika, pwede mo kita magka-order ka mag-deliver iya sa aton mismo pulian. Order kita sa online, yes, log-in lang sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Balik sa Tita Wilma, pagkatapos ang aton, pakibalik. Life Extension. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok. At ko diri sa life extension, amo to. Okay. Namyaw naman naliwat si Tita We. Sa mga aton sa aton mga nag-upod sa live. Again, ara si Ives Palisada nag-upod sa aton karon nga hapon. Kag kay Inday Beverly, yes. Miss Beverly Apple and Dress, kamusta? Beverly Apple and Dress Ramo, kamusta ka na girl? How are you? Long time no see, ha? Ikaw halong-halong man tungod sa panahon subong. Okay. Good PM, Tita We. Ang papaya, Tita We. Pa-paste na siya, papansin na sa gabulig cure sa mga hubag sa lawas. Yes, agree with you, Melchorita Ferrer. Salamat, Git. Nan. Kag Helen Rios, kamusta man? Ay, yes, please greet happy 40th birthday.
belated lang belated happy 40th birthday sa hinablos niya nga si Ellie Joe Boy, na? Kay Ellie Joe Boy pagsubiron nga ato sa China, God bless, keep safe, gid permi, ikaw man, na? Kay Rosini Bilondag, hi and hello. Kay Ma'am Marlene Diaz, thanks for watching and joining. Tita Wilma said, this is my life sa itong live. Good afternoon lang sa imo. Keep safe man, ma'am. Salamat man. Okay, the Chana May, how are you lang da? Kag-ara man ho, si Inday Rosini. Nadula lang to. Inday Rosini Bilonda. Ara, siya kapangilay. Sige, pangilay lang da. Kay Glenn Bunier. Yes, Tita We. May-ari, pati siya kagina. Ngagin pag-wait sa aton mo, no? Inday, dali lang kid. Sorry. Anthony Jones? Yes. Kay Sir Dennis Tibor Roma, na ginagwit ikaw ni Anthony Jones. Salamat man sa imo. Mga anak ko. Hindi kita nga wala mo ko nabatian, Miss Jane, nga gingwit na ka, di ba? Nagwit ka na ni Tita Wilma. Yes, hindi Anita Lumangyaw, kay Anita Lumangyaw from Hong Kong. Hello, good afternoon. Kay Kiyen. Kay Boyet Hilasio. Kay Chuna Natuel Ubeda, ma'am, good afternoon gid. Salamat gid sa imo. Salamat kag madamo nga salamat. Iba'y nakatapusan pa salamat ko sa imo, ma'am, ha? Syempre kay Rhea Consaladao. Yes, so salamat gid. Salamat gid. So, relax lang kamo dira, ha? Kita puso ni Tita We aning atong sininga horoscope. Thank you gid. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangan... Justin Nueve. Abi mo bala, Awi?
isa ka hindi pag-intindihanay ang matabo karon nga adlaw tungod sa ano? Tungod sa chismis. Wow, ano naman ina? Pero, Aris, hindi kaya basta-basta mag-comment, ha? Hindi kaya basta-basta mag-comment, mamensar ka gid anay para hindi ka maulamig sa gamot. Pangamasuwati mo ng numero, si 8, 14, 32, 34, kag 38. Your lucky color is royal blue. Sa mga Taurus, ang mga Taurus naman na tao Abril 20, to Mayo 20. Halong ka sa mga tao nga masugata mo karon nga adlaw. Kay basi, bala, madala nila. Importante, nga ginasuksok mo, hindi mga tao galitawi yan nga mga malain nga intensyon. Kag Taurus, likawan nyo man nga mangimbabaan kamo karon nga adlaw, suno sa inyo horoscope. Mga maswerte ninyo nga mga numero 9, 15, 30, 36, kag 41. Lucky color, bow. Fire, red, bibiya, Tita Wilma. Gemini, ang mga Gemini naman, na tao Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Gemini, hindi kayo magpadala-dala sa sulsol. Kag sa chismis, para hindi magubaan mo maayo nga adlaw. Tipon smiling lang yung Gemini. Likawan mo ang mga madulong na lugar. Maswerte mo man ng mga numero, 3, 17, 33, 35, kag 40. Your lucky color is pearl white. Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22, Hunyo 22, sa dalagan sang panahon sa karon kinahanglan Cancer maging practical ikaw. Ang imo pagbulig sa imo upod, may balot ina nga maayos nga relasyon para sa inyo. Maswerte mo nga mga numero, 5, 18, 25, 35, kag 38. Lucky color, dollar green. Sa mga Leo naman, ang mga Leo na tao Hulyo 23, Agosto 22. Karon nga adlaw Leo, ginaangkon mo gidiyang kaalam. Ginaangkon mong kaalam, ginaangkon mo pa ang pagkamaalwan, nga ina, maayo nga halimbawa sa iban. May kahigayunan nga makaangkon ikaw sa trabaho. Ina, sa mga Leo nga wala trabaho, napangita ka trabaho, masi ikaw man lang. So, tuwasi mo nga mga numero, 12, 15, 28, 40, 45. Your lucky color is sky blue. Okay. Nabatian na ito na nga itong tayo sa Gazolgic sign para man-tayo sa dagsa kahawis ko para karoon nga now. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Los Tres. Ang ito na na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Agap pasimbanwa, mapugaw nga
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Melanie Sugitungon, no? Sa inyo dara mayong hapon man, o sa inyo gidara tanan-tanan lang, kamusta lang. Kag sa inyo bahin, siyempre, nga ito man pagpangamuyo, of din ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo sa orasyo ang parata, by to sa COVID-19.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Nagdamogin nga salamat sa inyong mga pananggangaton nga mga tagpalamati. Padayuno nato ng pagpangamuyo sa adlaw-adlaw nga tinahan. Sang orasyo ang talatabatig sa COVID-19 para masabatis sang Ginoo sa aton papakitluoy sa pagpangayo sang iya kapatawaran kag paghatag sa niya kaluoy sa aton tanan. Salamat din. Sa second Bible verse for the day, halin sa Psalm chapter 31 verses 21 and 22. It says, "Praise the Lord, for he has shown me the wonders of his unfailing love. He kept me safe when my city was under attack. I panicked. I cried out. I am cut off from the Lord. You heard my cry for mercy and answered my cry for help." Salamat. So lang natin malabutan. Pasensya. Tugtog naman yung mo. Standby sa may kahong nga drama. Mensahe sa pagsiguma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon